nga tughasan panahon, di nabuhi iginggiyan at pagayon, susgaranan sa luyusan kagupon. Hinigugma ko ini nga propisyon, nagbait sa nakong kabatanon, nagtutdo sa akon sang pagkamatadong, tigaman sang katalwasan nga dayon. Hinigugma ko ini nga propisyon, pagtutdo tuang nga edukasyon, tutukanan paglaom san mga handom, kabataan ug ang kabubuwason. Bisan bagyo naman nga kakurian, bisan pa man lunop sa kawarad-an, bisan ikadto sa kahiburungan, bisan pa kadto sa kasisidman, padayon nga malupad ang hunahuna, mamimiling sa kahayag sa tunay, kunwara sa langit iaraba, tanan may katumanan sa pagbuot niya. Hinigugma ko ini nga propisyon, nagbait sa nakon kabatanon, nagtutdo sa akon san pagkamatadong, tigaman san katalwasan nga dayon. Hinigugma ko ini nga propisyon, pagtutdo tuang nga edukasyon, tutukan ang paglaom san mga handom, kabataan ug ang kabubuwason. Bisan bagyo pa man nga kakurian, bisan pa man lunop sa kawarad-an, bisan ikadto sa kahiburungan, bisan pa ngadto sa kasisidman, padayon nga malupad ang hunahuna, mamimiling sing kahayag sa tunay, kunwara sa langit iaraba, tanan may katumanan sa pagbuot niya, tanan may katalwasan